Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:02. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ito nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, mag-asawa nga nagdeklara nga mga LSI sa Pontevedra mahimo mapasakaan sang kaso. Duha ka mga soltero patay sa aksidente nga nagluntad sa syudad sang Victoria. Sa balita national, close contacts ang una kaso sang UK variant sa Pilipinas, naglambot na sa 11. Kondisyon sa pag-usar sang Pfizer vaccine, posible bag-ohon sang FDA. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Enero 21, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa na. Good morning sa aton nga mga naga-monitor sa Facebook, no? Dira sa daw ka init di man? Ato ka sakto lang ah. Tugnawan ka wala. Ato sakto lang. Balance lang. Nainitan ko yaw. Anyway, Mo ginaiyan. sa Sa panit na mo. Ha? Sa panit. Ay na. Bot siningon na mo padet mas nipis ang sa nipis. Ako dito damol. Ikaw na yung nagambal. Ikaw na yung nagambal. Good morning sa kay Rose Wenner dira sa Germany, no? Sa kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, maayong aga man dira sa imo. Sa kay Toto Julian Esteves, live watching from Blumentritt, Manila. Pinky Truel sa Barangay Villamonte. Sa kay RR Montua Reginio. Wala ko anay binaraybay kay ginkurog ko sa wala hilanat. Pero bongga Japon kita, no? Ginilanat si RR kaya daw chimpo ko do hindi ginagawan ko no do may tugnaw, matutugnaw no? Sige. Pero mayo bongga Japon Bongga Japon. Importante ra Japon tuhaw. Mitch J. Amador Villagracia. Watching from Barangay Singkang Airport. Good morning dira sa imo. Yes, kay Erla Vega, good morning man. Of course, kay Tito Edwin Pantaras, good morning. Pantaras Duran family, kag sa tanan ko nga staff sa Aksyon Radio. Thank you. Toto Julian Esteves, good morning. Galita tanan nga family Esteves sa Barangay Mansablay, Isabela Negros Occidental. Of course, akong kumari friend, the Mom Vanessa Mayo. Bring it on ko no. Bongga, abang na sila, tan-out sila Action Boys ang pagpanumpa na ni Ara na? Yes, sa ora na. Nagsulod na siya sa White House SS. Okay. Perfect na. So, si Migo, si Tito mo, Donald, waya ka-attend?
wala siya nag-attend. Pero sang aga siya. Syempre, may mga last siya nga mga charot lang. May last speech siya, Action Boy. Okay. Balon na nakaroon na, kaya mo natin nga Balita International. Anyways, good morning kay Alma Enriquez Alagon. Good morning, watching ko no from San Pedro, Laguna. Ma'am Gracia Reta Horvidalia, good morning. Please greet us here. Wala yun problema. Horvidalia family, sa Silay, thank you so much. Amor Malayang, good morning. Hindi ka na magpamangkot kay good morning. Hindi pa sigurado kung good morning. Maninoy, one ball. Di na siya, na siya. Ara na siya. Good. May nag-absent ya. Perfect. Kaya Lynn Ponce from Saudi, Connection Boy, nagatanaw siya. Of course, Feli Morales Cuello Alieza, morning ka monitor lang ko sa Don Emilio Phase 2, Kabankalan. Okay. Kay Rufy Libran, good morning dira sa may Barangay Talok, Bago City, no? Kagay migo naton Nato Valencia, may aga sa imo pare, no? Sally De Sousa, watching from some village. Keep safe and God bless to all. Yes. Ana Fe Jimena, good morning man sa imo. Sakay Tambok Kikoy. Tambok Kikoy. Ang yang Tambok Kikoy. Gani, ka-cute. RR Montua rin nagkuhan sa bigapon mo, nagpa-Southern Negros sa gapon. Init, pagpuli, nag-ulan. Oo. Kay kuhan siguro ng sulay sa init, sulay sa ulan. Oo. Sampat gina sa ubo kag sipo. The best din na siya. Alma Ladag. Kay Rolly Intes Istoya. Sa tagay mamaylan ko no, good morning kay Gladys Mocon Verde Prado. Okay. Yan tanaw ko di si Gladys. Donna Grace Garol, watching from Bulacan. Meriam Sabidadas Estampador. Kay June Arquilas, ay good morning sa imo kagawad. Migo ko niya kagawad sa Barangay Poblasyon, sa Bago City. Perfect. Damo ka man niya migo ya. Congeniality kaya bala. True, di ba? Amo na. Yes. Sige. Sige, ikaw nabigay. Kay June Arquillas, good morning man. Amo na gani si June Arquilas. Ay, Arquilas gali. Gladys Mocon Verde Prado, Alma Lada, good morning man. June Mariradok, good morning. Watching sa La Castellana. Yeah. Pearly Sarahina Salongero, good morning. Felinora Oliveros, good morning man. Sa gihapon, every morning, gid ko no. Salamat, gid. Donna Grace Iguis Garol, good morning. Oy, Jenny Olate, good morning man. Pa-shout out ko no. Ay, good morning sa imo, Jenny. No? Olate. Muna siyang Jenny, ang lalaki. Oo. May mga kung pa siya pag ito ka ngalan, dira sa ilang partner da nga babae man ngalan, pero lalaki. Jennifer. Mayroon nakisa mo. May Eden gani nga lalaki. Ay. Yes. Kalabanan actually sa nakilala ko nga Eden, lalaki. Agale? Yes. Why pa kami nakilala nga lalaki nga Eden pakilala ta kadason. Sige. Okay. Sige, standby na kita sa aton mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:11. Sa detalye na sang mga balita lokal. Ginatuna na karon sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental kung anong legal nga aksyon ang pwede imuon sa 5 ka mga negrense nga wala magsugid sa insaktong impormasyon sa pagpauli sa probinsya halin sa United Kingdom. Sunod kay Governor Bong Lacson, nagpakilala bilang mga locally stranded individuals ang 5, apang sangulihin na tukiban nga ini ang naghalin sa London base man sa ilang mga passport. 2 sa 5 ang positibo sa virus, samtang negatibo naman ang 3 nga taga Ibi Magalona. Ang 2 amo ang mag-asawa nga taga Barangay Antipolo, Pontevedra.
Disyembre 30, tuig 2020 sa mag-abot na mag-asawa sa Manila halin sa London via Istanbul kagilayon naging swab test. Sunod nga adlaw sang magwa ang negative results apang inpaydalom sa gyapon sa 16 ka adlaw nga hotel quarantine samtang nagahulat sang IATF approval nga makapauli. Enero 16, tuig 2021, nag-abot ang mag-asawa sa Negros Occidental, liwat gin swab test, gin home quarantine, kag nagpositibo ang resulta ngin pagwa Enero 18. Sa karon ginatinguan sa probinsya nga may buluan kung UK variant gid man ang naglaton sa mag-asawa nga subong naka-quarantine sa facility sang Pontevedra. It seems that they did, in their information, they did not say that they came from outside of the country. And also they claimed that they were quarantined already in Manila. But when they arrived here, we were able to swab them. 2 of them turned out positive. And then we found out that they did not, as I said, they did not say that they came outside. Si Governor Bong Lacson. Ginsuwestyon naman ni Mayor Jose Maria Alonso ang liwat nga swab test sa mag-asawa nga taga-barangay Antipolo, Banuasang Pontevedra, Negros Occidental agud may balaan kung ining positibo sa bag-o nga variant sang COVID-19. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Alonso nga nagnegatibo na sa COVID-19 ang mag-asawa sa tuong Disyembre 31 tinalikdan nga tuig pag-abot sa Manila halin sa London. Apang ginpaydalom sa gihapon ng mga ini sa hotel quarantine tubtub Enero 16, 2021. Sa sining adlaw kung kahapon nga adlaw sila ang nagbiyahe pa uli sa Negros Occidental kag liwat gin swab test pag-abot sa Bacolod sila airport antes magpaydalom sa home quarantine. Enero 18 sa magwa resultas nga sila ang nagpositibo sa COVID-19 gani gin silo sa quarantine facility sang Banwa. Nakalabot man sa alkalde ang impormasyon angod sa deklarasyon sang mag-asawa bilang mga locally stranded individuals bisan pa nga ini ang naghalin sa London. Ginpasalig ni Alonso nga ginatinguan sang Banwa nga may baluan kung balabag o nga variant gid man sang COVID-19 nga ginatawag UK variant ang naglaton nga virus sa mag-asawa. Ang London nga capital city sang England kay United Kingdom amo ginapatihan nga ginahalinan sang bag-o nga variant sang COVID-19. Sandang, yaring bayan sang pahayag ni Pontevedra Mayor Jose Akunjoven Alonso. Kung ganun suggestion niya nga mapariswab sila ipariswab sila namon Kay kung tanahon mo bala, no, malon, dugay na kayo nimo, no? Kay hamak mo nagtinir sa Manila for 18 days. Kay kung magambal kita nga bago nga variant daw kalayo gawa ko na ko man tanaw kay 18 days na mo, no? Ang kabahin sa pahayag ni Mayor Jomar Alonso sang Banwa sang Pontevedra. Sa duga naton nga mga balita lokal, ginkompormar ni Ibi Magalon na Mayor Marvin Malacon nga isa ka sa nabiyahanon nga nagatrabaho sa Doha, Qatar nga nagpauli sa Pilipinas ang isa sa nakaupod sa Pinoy nga nagpositibo sa UK variant sang coronavirus. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahayag ni Malacon nga ginatapos na lamang sa karon sa nasambit nga overseas Filipino worker ang mandatory quarantine matapos nga nagnegatibo ini sa 3 ka RT-PCR test. Suno kay Malacon, patimaan lamang nga hilway sa virus ang OFW tungod sa 3 ka negatibo nga test. Sa iban pa nga balita lokal, ginmando naman ni Negros Occidental Governor Bong Lacson sa Provincial Tourism Office nga padasigon ang pagkilala sa mga benepisyaryo sa 5,000 ka pesos nga bulig pinansyal sa mga tourism workers nga naapektuhan sa COVID-19. Suno kay Lacson nga sa ila pagsugilanon ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, iyan ay baluan nga 20% lamang sa 3 bilyones pesos nga budget ang napanagtag. Dugang pa ni Lacson, natrasar ang pagpanagtag bangod wala sa gilayon maklarohan ang mga requirements nga dapat i-comply. Ginhatagan sang gobyerno ng PTO sang tubtub Marso agud makumpleto ang listahan sa mga benepisyaryo. Ang one-time cash assistance nga 5,000 ka pesos ang kabahin sa Bayanihan to Heal as one act. Patay naman ang duha ka mga solterito matapos aksidente nga nabungguan sang truck ang ginadala nga motorsiklo mga alas 12 ang tagna sang kagabi o kung sang Martes ang gabi sa Hacienda Loreto, kilometrahe 33, barangay 13, siyudad sang Victorias. Ang mga biktima nag-edad sang 16 anyos kag 14 anyos kag lunsay pumuluyo sa barangay 20 sa among siyudad. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang hepe sa Victoria City PNP, sakay ang mga biktima sa motorsiklo halin norte, pakadto sa sur nga direksyon sa nag-overtake sa truck nga ginamaneho ni Verhil Susana, 26 anyos, residente sa barangay Katilingban, siyudad sang Talisay,
kag aksidente nabungguan ang mga biktima. Hinagaw padala ang mga biktima sa Ikawang Lawas Foundation Hospital abang gideklar nga dead on arrival matapos nakaangkon sa malubang kapila sa ilalawas. Sa karon yara sa custodial facility sa Victoria's PNP ang driver nga si Susana. Sa katapusan nga balita lokal, nagpungko naman bilang bagong officer in charge sa Hinigaran PNP, si Police Major Jake Barila. Sunod kay Barila, ang turnover ng ginpatigayan sa NOCPO, nga ginpangunahan man ni NOCPO Provincial Director Colonel Romy Palge. Sunod kay Barila, ipadayuno ng mga proyekto nga ginumpisahan sa anay hepe nga si Police Major John Ganson para sa mga pumuluyo kag para sa kapulisan sa Hinigaran. Ipadayan man sining kampanya sang Philippine National Police sa pagpakiaway batok sa iligal nga droga kag kriminalidad. Si Ganson ang ginrelieve sa Hinigaran PNP para sa isa ka posisyon sa NOCPO kag sa iya man sining nga promosyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:18. Close contacts ang una kaso sang UK variant sa Pilipinas, naglambot na sa 11. Samtang kondisyon sa pag-usar sang Pfizer vaccine, posible baguhon sang FDA. Ang detalye sa mga balita nasyonal, sa magbaakong balita nasyonal, sa pagbalik sang aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kasa Good morning sa liwat! Kay Ryan Desenan, good morning! Family Desenan ko na sa Cadiz City, watching from Pulilan, Bulacan. Good morning, madagali sa family ko. Mahadukon, Pantaras, yes, Mahadukon, no? Oo, family. Dira Family sa mo, sigurado. Cadiz, kay sa side ni Lola. Ang Pantaras, sila kay Lolo. Mahadukon, dira sa may Daga, Cadiz City. Yes. Rolly Intes Estoya, morning man sa taga-sumag market, Sanday Eileen Intes, kag Vilma Colasisang Intes, Saldoa, dira sa Paran Javier Pork Meat Shop. Kay Toto Julian Esteves, Pearly Sarahina Salongero, watching live from Isabela. Ronnie Mananghaya, greet niya lang kuno pinalangga niya nga asawa sa Handumanan. Sino na? Wala pangalan. Halong perme, muah. Ay, bongga. Eddie Laus, good morning man. Good morning kuno kay Nana Isabel. Dira sa King Town, Victoria. Salamat. Grace Lily.
Good morning. Naga-monitor lang. Watching from Don Salvador Benedicto. Na-follow mo the Aksyon Boy? Okay, Leonila Tanosan, watching live via Facebook sa Purok 20, Barangay Alangilan. Good morning dira sa imo, no? Dugan ako ikapalangilan ba? Anyway, good morning man dira kay ihada ko Carol Montoya sa Quezon City. Kag kay Jari Kasilaw, mga pakaisa na muni. Saka ay happy birthday gali kay Inday Janine Lim. Happy birthday! Nablos na mo ni. Inday Janine, happy birthday sa imo. Dira sa Sipalay ni sa Sipalay. Sa kay Erwin Gonzalez, kay kumari ko Jean Buerom sa Bago City. Good morning dira sa imo. Remia Garcia, maing agaman. Rolly Intesistoya, morning sa iyo. Joseph Pacifico, watching live from Mayor's Office and Enrique. Ginagpag-greet naman si Mayor Gilson Tubiliara, SB George Delis. Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay City. Joseph Danoy, Chic Sean Devansor. Always yung Omega Tanaw live sa inyo. Liog lang ko tamyaw sa Manapla ang Gordon kag Defensor family. Lalabay na gid sa asawa ko pirmi ga pamati sa inyo si Mary Ann Gordon. Good morning. Joval Trinidad, mayang agaman sa imo, no? Sige, Aksyon Eden. Of course, Sir Noel Amar. Salamat gid sa pagpamati. Hambala ni Sir R.R. Montuar hinyo madula. Ang internet si R.R. hindi madula bisan ara sa kabudlayan. Arnel Camisora, good morning man. Watching from Toronto, Canada. Carol Montoya, of course, good morning man. From Quezon City kuno. Amo ni ihada ko. Okay. Daw nahimo ina ning Habit ang pagbukas aga ug taw aga pag mag-open sa iyang Perfect. pamati. Sila, syempre makumpleto ginadla mo makabati ka balita Aksyon Boy. Pagpapuli adi daw wala mga kakita na nga duha. Ate, daso makitain na ka muna. Ma-visit kita na siya lang sa kami, Aksyon Radio. Lovely Princess de la Peña watching via live sa Facebook sa Kuwait. Greet niya lang kuno sa may aga pamilya Roto sa Antipolay. Labi na gid sa papa niya Lardo Roto. Kasi Antipolo na. Antipolay, din Antipolay. Kay Sir Step Gas, amo nang pangalan niya. Kay Sir, ano ni Sir gani? Steph, ano bilang ngalan niya mo? Nalipat ko. Watching siya Connection Boy. Sa Victoria's, thank you so much. Lito Daya, may aga lang da sa taga Punta Taytay. Salamat. Siling ni Noel Amar niya, si Ma'am Eden, mayo man gali siya mag-TikTok daw, sexy man, the sexy Doril man siya move. Grabe ba? Mayo ni sila nga duwa. Bunghuon. Ano na lang yung... Ang wala lang karoon na imo na mo na Aksyon Dorel ang maglumpat halin sa kahawa. Pana. Mayo ni sila nga duwa. Mayo ni sila magsaot, may magkanta. In short, kwarta-kwartang gala. In short, amo na siya. May manginto. Ano kalain? Wala. Into ha, in a sexy way. Kalain. Ronnie Malanghaya, daw alang-alang naman magpuli ang OFW ba? Damo da protocol sa Pinas. Amo Tamo magyapon gid. na. Kali 33 kapungsod Aksyon Boy so far ang may travel ban. Dire sa Pilipinas. Si Mortala. Ba ito siya kay black ko na siya. Ari mo giday. Good morning man kay pare ko Arlene Buerom, kapitan sa barko. Ay, Maninoy. Maninoy dayon. Oo. Sino nagalingalan niya? Si Arlene. Laki ni siya, Arlene Buero. Maninoy Arlene Buero. Good morning. May mayalan na ng paglalayag. Jun Gaton. Good morning sa imo, amigo. Partner, pare, no? Yes. Sige, standby na kita sa mga balita national.
Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:27. Detalye na sa mga balita nasyonal. Ginanunsyo sa DOH nga 11 ka mga close contacts ang una kaso sa UK variant sa Pilipinas ay nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang swab sample sa mga nagpositibo ang ipadala na sa Philippine Genome Center para may baluan kung infected man sila sa UK variant. Sa 11, walo dire ang sakay sa Emirates Flight EK332 nga ginsakyan man sang 29 anyos nga lalaki nga nagpositibo sa bagong variant sang virus. Doon pa ni Vergere, nagpositibo man sa virus ang Iloy, nobya ka isa pagka-close contact sang 29 anyos nga Pinoy. Ang eroplanong isakyan sang Pinoy ang mayara sang 159 ka mga pasahero, kag 153 dire ang na-trace na kag na-isolate, samtang may anong pang padayon nga napangita. Sa karon, estable na ang Pinoy nga unang kaso sang UK variant sa pungsod, kag malapit na matapos ang iya sining isolation period. Ginkumpirma naman sa Department of Health nga nagpositibo sa COVID-19 ang Iloy ka girlfriend sang Pinoy nga nagpositibo sa UK variant sang coronavirus. Sa online briefing ginpahayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga ginpadala na sa Philippine Genome Center ang resulta sang test sang duha agud may baluan kung na-infect man sila sang UK variant nga ginreport nga mas transmissible. Sa piyang kabahin ginpahayag ni Vergere nga hindi na pag-ipadala sa PGC ang test results sa isa pa ka close contact sang Pinoy nga nagpositibo sa UK variant bangod ining naka-recover na sa virus kag ginalantaw nga mahimo remnants na lamang ang na-detect. Kung posible nga pagabaguhon sang Food and Drug Administration ang kondisyon sa pag-usar sang bakuna sang Pfizer-BioNTech kung mapamatudan ang issue sang safety. Una diri gin-report nga may 29 ang napatay sa Norway matapos na bakunahan sang nasambit nga bakuna kag sa karon nagapadayon ang investigasyon sa natabo. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, anuman nga oras kung makabaton sang bago nga data pareho sang allergies, mahimo nga ilakip ini sa Emergency Use Authorization kag i-revise ang kondisyon sa pag-usar. Sa nibaluan, pinakauna ang bakuna nga sang Pfizer nga ginatagan sang Emergency Use Authorization sa Pilipinas kay nag-umpisa naman sa pagbakuna usar ang nasambit nga vaccine ang iban nga mga pungsod. Naglabot naman sa 505,939 kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos ginanunsyo sa DOH-6 ang 1,862 ka bag-o nga kaso. Nanguna syudad sa Zamboanga sa may madamo nga bag-o nga kaso nga naglambot sa 206, ginsundan sa Davao City nga may 109, Kalinga nga may 102, Quezon City nga may 77 kag Benguet nga may 74. Samtang 765 ang bag-ong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 466,993 kag 64 bag-o nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 10,042. Yara naman sa 28,904 ang aktibo nga kaso sa virus. Ginaprubahan ni PNP Chief General Debold Sinas ang rekomendasyon ng pag-relieve sa hepe sang Makati PNP Medical Legal Officers in Southern Police District kag duha ka investigador angot sa lapses sa kaso sang napatay nga flight attendant nga si Christine Dacera. Sunod kay Sinas ang apat ka personnel mangin ipaidalom sa ginatawag nga relief sa ilang pwesto samtang nagpadayon ng internal investigation. Ginklaro lamang ni Sinas nga hindi man gilayon ang pag-relieve sa mga natungdan kaya natugyan sini sa Regional Director sa National Capital Region Police Office ang pag-implementar sang rekomendasyon. Ginpasiguro naman sa Philippine National Police nga wala sang may matabo nga warrantless arrest sa mga estudyante sa University of the Philippines kasunod sa termination sa kasugtanan sa UP kag Department of National Defense. Sunod kay PNP spokesman Brigadier General Ildebrandi Yusana, wala sang pulis nga may matarong sa pag-aresto nga wala sang dala nga warrant. Una diri Lunes sang gabi sang ginanunsyo ni Defense Secretary Delfin Lorenzana nga terminated na ang kasugtanan matapos madiskubrihan sang DND nga ang campus sang UP ang ginaligar breeding grounds sang Communist Party of the Philippines, New People's Army. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Good morning lang anay kay bro ko Neil Abordahe, no, sang LTO. Nya sa gwapa kag sexy mga partner, good morning man. Buyag. Buyag na naman talaga. Sige. Standby na kita mag-action sa Aksyon Hatla ako Aksyon Report, second portion upod Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa atong dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.